Aprobado nga local public transport route plan sa siyudad sang Iloilo na turnover na sang LTFRB. Naprobahan na sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB hag na pinamahan na ni Mayor Jerry Treñas ang enhanced nga Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP sa siyudad sang Iloilo. Ang aton siyudad ang pinakaunang nga mga patuman sang LPTRP sa bugos nga pungsod. Ginpahayag man sa alkalde nga luyag niya nga gilayon ini nga mapatuman gani ini igapasa sa City Council agod matuna ang mga posibleng amendments para sa pag-obrahon nga ordinansa. Katuyuan sang LPTRP ang pagbuhin sang commuter vehicle sa dalanon, pagbag-o sang pila ka mga ruta agod bangin mahapos kag malapit sa mga pasahero kag drivers, kag pagpabilin nga luwas kag una ang seguridad sang publiko sa pagbiyahe. Suno kay Public Safety and Transportation Management Office o kon PSTMO Head Jack Cunlo sa bilog nga bulan sang Abril, pagatagan sang atensyon ang pagpalapdag sang impormasyon sa publiko para sa ila ihibalo sa mga pagbago nga dala sang LPTRP. Nahibaluan, temporaryo nga ginpauntat sang damlag lang ang pagpatuman sang LPTRP bangon sang pila ka mga sektor nga nagpahayag sang ila kahangawa kag hinun-anon tuoy sa sini nga pagbago. Ini hindi mahapos apang isa ka importante nga tikang para sa mas maayo nga dalagad sang trapiko sa syudad. Sa piyak sang mabudlay nga proseso sini, ini ginatinguan nga mapatuman bangod sang benepisyo nga nagahulat kung ini ang matigayon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.